Ginpasiguro sang City Disaster Risk Reduction and Management Office kon Cddrmo nga zero casualty ang syudad sang Iloilo bangod sa La Niña fenomeno. Suno kay Darwin Papa, head sang Emergency Operations Center sang Cddrmo, iya ginpahayag nga sa bulan pa lamang sang Mayo, ila nagrepreparahan ang posible epekto sang malala nga tig-ululana. Dugang pa ni Papa nga nagmando man si Mayor Jerry P. Treñas nga dapat hula sang casualty nga ma-record bangod sa La Niña. As early as the middle of May, nagkakaga sa areas of instruction to really look into the possible effects of the Niña. Because as per his instruction to us, we must ensure na nakita sa casualties during sa pag-agi sa La Niña season din sa area. Nakahanda naman ang City Disaster Risk Reduction Management Office sa posible mangin epekto sa pagsulod sang La Niña fenomena. Report ng gikan syudad sang Iloilo, inisik ka K5, Jenny Kauyunan para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko kagalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.